Nag-upod ang Family Planning Organization of the Philippines kon FPOP sa Valentine's Day celebration sa syudad sang Iloilo paagi sa pagpalapnag sang awareness ilabi na ang paglikaw sa mga balatian. Sa interview sang Bombo Radio kay Esel Henit, ang Trans Health Case Manager sang FPOP Iloilo chapter, iyagin pahayag nga nagtanyag sila sang libre nga condoms kag libre nga screening para sa HIV o kon human immunodeficiency virus. Pahayag sini kaisa ini sa selebrasyon sa Office of the LGBT Affairs sang Iloilo City Government. Ang Family Planning Organization of the Philippines, sandig sa ila website, among isa ka service-oriented organization nga nagahatag sang sexual kag reproductive services sa mga Pilipino, ilabi na sa mga pigado. Una naman nga nagpahanumdom ang Department of Health sa publiko, ilabi na sa mga magkarelasyon nga magdoble halong gid kag magamit sang proteksyon agud nga malikawan ang transmission ukon paglaton sang sexually transmitted infections sa kaangay sang human immunodeficiency virus. Ari kami di Subong for a celebration as well with the LGBT community affairs and sa tanan nga LGBT access of condoms and also from the Valentine's nga gina-celebrate namon. So basically we have free condoms, free HIV screening and STI management, PrEP nga para one of the preventive measures lalo na sa galaganap nga HIV. Aside sa pre-Valentine's and also post-Valentine's, we go in different places naman, no? So basically, subong diri kami sa Cali Real, might be on the following days dito kami sa Rizal Street. So we go to the community and provide services for free.